nagpalatabo sa iban nga nag-arkila dira sa Manukan Country. Amo na siling ko nga mas temprano kung may ara malang kwarta, bayre lang para nga hindi magdako samtang gasampaw-sampaw ang kautangan, gadako nga gadako. Pag-abot sang tion nga maglalapaw na sa gantangan, hindi mo na mabayran. So ang masunod sina closure sang imo negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. Balik ako pagkatapos sini. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko exact. Radio Philippine Standard Time, las 4:12 na. Aber, dire kita. Palibot sang syudad sa Bacolod, kamusta na? Bisan matuod nagkulukunta ang pag-ulan, pero magalumon gihapon ang kalangitan. Ang aton observation report sa palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Bati ko ang gaman sa patrol subong si Aksyon Albin ha. Nagbalik na si Aksyon Albin. Hidlaw man ta kay Aksyon Albin ba? Aksyon Albin, good morning. Action Fred, good morning. I miss you. Miss you too. Action Fred, I'm back, no? And at the same time, ang observation karon sa patrol, mala na ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod. While ang kalangitan Action Fred, although ginapalibutan kita gihapon sa nipis na lamang nga galom, kay gapakita na Action Fred ang haring bulan, half moon subong. So kahit pa paano Action Fred, kapatimaan nga makapamalana no sa mga nilabhan nga mga bayo kabay pa na mag-duro-diretso ang init karon nga adlaw Action Fred. Ang akong tulinabhano, gaidas lang. Wala gid magmala. Medyo mala-mala tayo pero hindi pa masuksok. Ginkalitan ko man panglaba, kay perte ka damo tubig mo sa ulan kung didanlog na sa ako ni panglaba. Yes, sir. Sige halay, wala pa gid sa nagbala. Yes, Action Fred, no? Makon mo na pilaman ka adlaw ang pagtupa sang ulan, malinsang Martes, tub-tub Webes, Biyernes, makon mo na yung ulan sining ko gani ang aton sining obra
madamo gid sang may mabitin bala aksyon na pre. Bitin gid ya sa kuan kay damo mga obra nga wala pa nahibo. Mo ba Action Alvin, Yes sir. maayo na lang ning mabugnaw nga panahon basta hindi lang magtupa ang mabunok kaulan. Oy, Mayo-ayo man na ang mabugnaw nga panahon man gapasulod kita sa Pebrero, Marso, summer. Pero kung mag-amo-amo lang ning panahon basta ulan ka mabugnaw lang ang panahon do mayo-ayo man. Yes, action Fred. Amo ni pinaka maayo sa tanan kag ang pinaka importante gid ya. Galing kung magsigi-sige ang magalumon nga kalangitan, magsigi-sige ang tugnaw, kag hindi magwa ang adlaw, pagkatapos mga pila ka bulan nga tugnaw, base ba lang nga pagsiga sang adlaw, ang gwa talamutiun. Oh. Kagano ka silaw, wala kang mambalta nga kasilaw man sa silag sang adlaw, no? But anyway, action dapat man kung tugnaw, no? Especially to gani sa uma, siling tubaw katugnaw nga kagahon, tiyempo na, timing na ni, kag makapamukaw na kita. Ang pagpamukaw ya para mag-init na sang tubig, kag mag-timta action Fred, no? Sang kape. Amo ni ang pinaka-importante sa kagahon. Kaya mas kung matugnaw sa syudad, matugnaw man sa kagahon action Fred, kay lain gidye kay yung uyop pagid sang hangin. Amo ni ang uyop sang hangin nga kung kaisa makahatag bala sang kahigayunan nga maka-chance higop kape upo ng asawa, ang pamilya, the best kanya action na Fred. No? Subong sininga. Do malawig-lawig bakasyon mo? Oo, na-timingan bala action Fred. Kaling kay ang akong to construction ba o construction? Construction sang mansyon mo. Yes. Bitin. Kay pag Miyerkules pa lang, grabe ng ulan. Hasta ginbagyo sang Miyerkules, Wibis, pagka Biyernes ka ubragin man jutay action na Fred. O galing kay bitin ka tama, no? Gamay sang ubra nga ga-expect nga medyo dako, medyo malawig-lawig. Pero at least okay lang. Importante, action na Fred, aro pahuway upod man ang pamilya. Ari na kita action Fred sa main entrance ang Burgos Public Market. Sini nga aga while ang iban niya amat-amat naman sa paghahakot sang ila sini nga mga baligya sang isda plastar na action Fred amat-amat. Check naman kung bala pila ang presyo karon sang mga nagapanguna nga pamalaklon, especially ang isda action Fred sa tiyak sini nga sa tiyak sang mabugnaw nga panahon after sa bagyo basin bala may pagsaka man action na Fred o bukon may paglubo sang presyo sang mga isda diri sa area sa Burgos Public Market. Although hindi pagid man sining biyang bukas na tanan pero amat-amat sa pagplastar ang pila ka mga baligya nga isda jutay pagid lamang action Fred sa sining tinuon check si Madam kung bala presyo sang isda jutay ni action pa do ang ila sining mga baligya nga isda although kagina may mga ginabutong na to nga mga isda especially sa kagahon ang baligya may mga panalagko na gagamay mga lugos na action Fred no at least importante man para sa ato sining mga kauturan i-check na bala si Madam may display ka na subong may ara ka na display ara gali o tag pila ang lukos mo ya Madam Locos na tunaw na tag 240 ang kilo baligya ko. Ang lupoy tag 200. Gurayan 200 man. Okay, Gurayan action Fred 200 pesos no. At least sa ato sining mga kauturan sining aga temprano pa pamalaklon. At least ang importante niya action Fred ang lupoy mayat man ang presyo sang lupoy to at Gurayan tag pila gan 200 ang kilo. no ang lupoyan mo to medyo gagmay no 200 man. amo na action Fred no ang panalagko mo
subong madam? Ano mga available sa mga panalag ko? Ilang? Malumbok ko tagi. Manumpok mo. 600 kilo. Kampiyon ng... Ilang kilo to? 600. 600? Yes, Action Fred. Bukod ako sa ginsaka. Oo. Wala dako- kayo oo. isda. Ha? Iwat ang isda. Liwat ang isda Action Fred, way masyado, no? Tangigi, Tangigi, bilog. Oo. Bilog, 550. Ang slice, so 650. Tangigi Action Fred, kampiyon, Kung bilog ako, mo 550. Pero kung sliced siya, 650, no? 650, yung mga available. Mandiri, medyo, sako lang galing si Pari Junior. Pilo pang ya presyo sa karne ba? Oo, pilo ang presyo subong sang karne. Oo, sa karne, kung pila mo, pilang karne tag 280 ang baboy, ang isda, mahal. Grabe, aga-expect gani ko Action Fred mas barato, pero galing iti maninit nga supply, amo nang medyo mahal siya Action Fred. Pating itlog subong nagmahal naman. Oh, ganun ni gani man. Ang baka, ang buti, check ta ni wala karon Action Fred, baka, baboy, manok, kumpara mo sa isda, no? Ang isda, available diri kay Junior, o taro kay sumahay pa to. Kaya mo pa man silang pamalaklon, Action Fred, no? Matamaton sa ni sila. May pagi naman nga available, pero wala sang may gabaligya. I-check naman ni karon si Junior ang iya nga available marot, no? Nyor, marot mo Nyor to pila? Ang marot 220. 220 na yang lubo 200. 200 ang lubo-lubo. Amo na ang pila ka mga presyo sa karon Action Fred. Although ang sang nasiling ta pipila pagid lamang ka mga katapangko o kalamesa ang may mga display. Kay ang iban supply due kay Action Fred isa pa na amo nang mga bagay nga medyo mahal sa sining kaagahon Action Fred. So far amo ni ang pila ka mga sitwasyon diri man sa area sa syudad sang Bacolod, and at the same time Action Fred ang presyo sang mga nagapunguna nga mga pamalaklon sa area sang Burgos Public Market. Again, may pagsaka sa presyo sa mga pamalaklon, especially sa isda. Ang observation sa patrol, ginadulong sa inyo sa redaksyon na Ninyo Bugina, ini naman sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Perting saka sa presyo sang isda ba? Doble sa karne. Porte kay iban nga mga mananagat wala nagapalawod bangod sang malain nga panahon. Amoy ng kabangdanan ko nga mahal ang isda. Ti kulo karne lang anay kamoy, baboy-baboy lang anay, potsiro anay lang kamoy. Bakal kaysa ka kilo, baklan mo saging, baklan mo kamuti, paitan, pitsay, bakal katalong, butangan mo itlog. Ang itlog subong nagmahal naman ay may sibuyas, may itlog, hindi maintindihan ang pagmahal sa merkado. Gakuri et si Mrs. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na si Ruming Estrabon Hidalanga Unagid, Barangay Talaban Himamaylan, si Doy Arthur Tamyaya Pamilya Dison, Dihada Pamilya Gid, Dihada Salamat Gid,
kay John Dave Aguirre Habat. Pa-shout out po. Sige. Kay ETJ Hilarso Gamonitor sa Purok Matahom Tangob, Bacolod City. Nga pitak sumpred. Salamat, gid. Kay Milili Oligo Tamyaw ya si Boss Yalito Baba. Good morning lang. Kay Armando Gabang morning. Monitor kami sa programa Samtang Nagapangapi. Kay Annalyn Cabrillos, good morning. Aga pabugtawa. Antonio Hawod Gapangapi, salamat gid. Kay Jose Llore Ligaspi, watching sa Saraga, Malunang. Kay Nida Bilyute Olarte. Nida Bilyute Olarte, good morning. Sige. Kay Julpa Caritatibo, morning. Tamyaw ko lang, Bindol Family, John Kag Namay, sang Luna Street, La Paz, Iloilo City. Baw si Vanessa Mayo, aga pa siya. Happy Friday afternoon. Dito sa ila, Biyernes pa lang eh. Okay, a bit cold. God bless. Alin sa Minnesota, USA. Nami ito sila kay Gaulan Yilo. Maglagaw ka. Medyo tapak-tapak ayos daw ka namin, no? Kay Alex Muntisa, good morning man. Kay Utay Benedicto, Liogo Tamyaw, kay Kapitan Sergio Libre, sa Barangay Manlukahok, si Palay City. Sige. Kay Nobi Magapan, monitor lang dira, sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Dira sa kay, Junder Daliba. O sige. Good morning lang. Uy, sa aton mga utod nga napahibalo kamo Sabado subong. Wala kita sang libre nga medical check-up kag konsultasyon pero Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached
by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lanto. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, pagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok.
Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung Tayot sona, baw, 17 ng patayo, bangod sang baha, bangod sang low pressure area, shear line kag amihan, porte ang arangkada sang malain nga panahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38. Unahon ko lang niwa para nga makaarangka kita karon. Standby. Yari na the original Holy Herbal Capsule. Epektibong na pamatud-an na. Pabakuron ang aton resistensya. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iba nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang
tanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri. Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Uy, siling ni Mayor Albi Benitez, magadala kuno sa madamo nga kayuhan ang hiwaton nga Bacolod Festival subong nga tuig 2024.
23, ilabi na yara sa recovery ang syudad tungod sa gindulot kuno nga COVID-19 pandemic. Nag-upod mismong alkalde sa pagpakiginunanon upod sa media nga ginpatigayon sang mga coordinator sang Bacolod Jat. Ginpasiguro naman sang mga coordinator nga wala na sang kinalan kabalakan angot sa posibilidad nga pagbisita sa Bacolod sa mga Chinese national tungod kalabanan sini sa ila nagapauli man sa ila tagsa ka lugar sa China agod isilibrar ang ila man kahiwatan. Di mayon niya. Bisan paano do 3 kadlaw ni nga kahiwatan hiwaton sa New Government Center kag Mega World. Action Radio Philippine Standard Time las 4:54. Balik ako pagkatapos ini. Magbisita sa Ayala Malls Capital Central. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start?
Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo. Kay siling ko sa ila, ang Ginoo, may ginatigana, gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Why gid ko nagsala. Amanasing ko po, buot, gid ka mo pirme, para nga, kag ma-pray ka mo nga, ang kinanglanon nyo, ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanlano nahatag mong gid. Gupangita pa sila. Papa. Las 4:59 na daw hindi maayong balita para sa grupo sa transportasyon. Sa masunod nga semana, posible magaibwal naman ang presyo sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59. O kapi-kapi kita na para makuha ang tugnaw nga purting tugnaw nga huyop sang hangin amihan. Ang aton rekomendasyon kung mga pika mo, Dr. Alfred's Green Coffee. Hadlok sila sir. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkurog-kurog, pinala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagay na. Philippine Standard Time, las 5:01 na, pasudlon tang report sa puwersa sang aton kapulisan, mga kawatan sang kable nga nadakpan sa Police Station 2, ginpaidalom sa matulid nga investigasyon sa posible may kaangtanan sa kinawatay sa iban nga lugar. Luis Palida. Detalye sino por kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report kaya sa Bacolod City Police Office. Nagapadayon ang interogasyon sa Police Station number 2 sa tatlo ka mga persona nga mo ang responsable nga nagkawat sa 25 metros nga globe copper wire nga nagabilis ang 105,000 pesos nga ginapalagyahan sa Globe Telecommunication. Sunod sa kay Police Captain Junito Pastrana, hepe sa Police Station number 2, luyag nila baloon sa tatlo kung bala ini sila amay kadabtanan man sa pila ka mga kinabatay sang kable diri sa mga syudad sa Bacolod. Kunin mo Action Fred Padunduman, 4 ka mga kaso sang kinabatay sa kable sa area sa Barangay Panokoy ang nasolbar sa bulig kag mapisan nga mga barangay tanod sa Barangay Panokoy nga nakahatag ban sa paghaganhagan sa kinabatay sang kable sa area sa Barangay Panokoy. Sunod sa kay Police Captain Junito Pastrana, ang hepe sa Police Station number 2 Action Fred, lain-lain ng mga grupo ang naga-operate diri sa syudad sa Bacolod sa pagkawat sa mga kable sang telecommunication. Bangod nga magluwas ini nga saway, mahal ang bakal sa pila ka mga junk shop diri sa syudad sang Bacolod. Alauna tentang atong nga patrol nga kandak sa mobile patrol diri sa mga activity. Dahil sa security guard mismo, nadakpan tong takdo ka kawatan na aktuan din nga nagalagari sa tabli sa Globe Telecom. Doon sobra ni Guru Kinerin 100,000 ang worth. So nadakpan sa subong aga, pasalamatan nagaw nga ginsin sa to sa takdo subong payari di sa aton na aprituan. Mga items na nakuha nila, i-turn over ka ni Pater po, nagapanagiyat.
Mag-uning guro sila ng grupo, kaya previous sa mga arrest daw lain to, kabanan minor, tulitre, di na ni minor. Amo na yung gina-concern naman sa enhanced police operation na kandakan din siyang patrolya, kaya daw problema, ganito mang kinawatay din sa kapili, diri sa Bacolod, sa kapituan ng signal ng internet. Siyempre, tawusan sa mga subscriber, gurong apituan, sinada sa gina nga particular na area. So, pasalamat kita kagapon, pero sa naton na tuksing pag-patrolya, mo ito ang kanggahinulan, nakpan ni ang tatlo. Subong na sigaya na kunyari na ginigit sa Thailand sila kaso mag-set. So, ako di mablubog at nagturang kutensya nila kay ang set, depende mo na sa amount sa kinawata. Aside sir, sa kable na recover nyo, may mga gamit pa na sila sa na-recover nyo? Ang nagari na-recover ta. Tapos kag na huntang ilang ginasakyan na tricycle. So, siya, tagtatlo rin na ka-grupo, ang buon nila na malinong sa lugar, tapos nakabisa nila kaglagarion ng kable nga ako. Police Captain Junito Pastrana, ang hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Hindi gin matap ng kinawatay no? Portigida ang aton mga abilidaran nga mga kauturan. Kay Aladino Villalos Lumakad, good morning. Kay Aida Alunanda, good morning kuno sa taga-barangay Granada. Kay Ana Di Sales, tamyaw ko lang si Ruben Villanueva Budig, Binidik Gamonitor sa Curbada Planters, La Carlota City. Kay Teresita Hertoliaga Gonzales, morning, nagamonitor live sa Nabalian, Himamaylan City. Kay Anthony Louie Habagat, good morning man. Kay Leonila Siason, kay Fernando Silvestre Gilaran, good morning. Monitor kabidya sa Barangay Alangilan, taga Barangay Alangilan da, good morning lang. Mayo lang nga pag-monitor. Shout out lang kuno sa pamilya Gilaran, Makiling, kagtanan nga avid listener sa Barangay Alangilan. Kay Jonalyn Dick Ripito, tamyaw ko, RR kuno Joy, Kate Bacaryula, Karen Guzman, Edgar Cepeda, Julio Siles, John Dexter, Lager Diquilla, Jo Marie Tayo, kag sibong man si Nilo Villanueva, monitor. Kay Ana Sinoro, happy Saturday kuno. Kay Jobert Manzanares, good morning. Monitor sa Barangay Alihes. Shout out lang Manzanares family sa mga palangga ko nga asawa, mga asawa lang nga si Catherine. Good morning. Kay Jose Monjuan, good morning. Monitor sa Pandanbil, Hinigaran, Kapita. Kay Idilaos kag Nanay Sabel sa Victorias, good morning man. Kay Rodrigo Ordonio, morning. Ligo Tamyaw, Trupa, Bulantoy, Octavio, birthday niya kahapon. Trupa Bulandoy, Octavio, birthday niya kahapon. Happy birthday, gid. Kag sa misis ko nga palatulog, bugtaw na, pani. Kay mamahaw. Kay Salvador Tanalion, Kapitan ni Tiba. Morning kay Sophia Angel Tanalion, nagamonitor live sa Pontevedra with love. Mga Barque Tribe, si Kim Puyulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, kag Antonio Yulo, good morning lang. Kay Judge Nap Diamantiga, bugtaw na ni, good morning Judge. Kay Bitilao sa Binalbagan, kamusta si Paririmias Aruyo? Kay Tutor Aul Alibuga, galadlad nga napamahaw mo nas dalom. Kay classmate Ipren Pumpirada, kag classmate Nets Alarcon, good morning. Si Pari Kinet Babon, kamusta ka? Si Pari Erning Hurillaga, bugtaw na ni. Si Paring Estoy Querido, ga-walking ka na. Kay Richard kag Toto Binos, good morning. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Pasyara tayo! Pasyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano lang ako makulam. Ay, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary... Kain ng panahon matugnaw, may tisi ang alkaline nga vitamin C. Amuning proteksyon naton sa trangkaso, sipon, ubo, hilana at alergy, kag subuman palanakit sa kalawasan, tuga sining masyado katugnaw nga panahon. Kinanglan gid, may tisi ang alkaline nga vitamin C sa mabugnaw nga panahon. Ari pa. Umbra!
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kwet. Si Inuebe na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 34-38. Una nga bula, resulta 34 kag 38. Second draw, 38-22. Ikadua nga bula, resulta 38 kag 22. Third draw, 36-27. Ikatatlo nga bula, resulta 36 kag 27. Aber, rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order. 12, 17, 2, 50, 24, 44. Kombinasyon sang 658, 12, 17, 2, 50, 24, kag 44. Sa ilo kita 645, ang jackpot 22,853,784. Ang jackpot 22,853,784. Kombinasyon in any order 9, 18, 33, 39, 35, 14. Resulta sang 645, 9, 18, 33, 39, 35, kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Dira kay Chupilo Espanola Jr. Tamiyayo ko ni si Chay Murita Chavez sa Tagda, Hinigaran. Dira kay hindi amo. Kay Dayna Chavez, good morning. Dira sa Barangay Alihes. Kay Nunoy Russell Ulitan. Monitor lang ko dia. Kay Warlito Nisya. Dira kay Utay Benedicto. Tamyaw ko. Kay Norbing Hinubata. Upod sa Yastap. Nining Bibing sang Hinubata Tailoring sa Plaza Mart. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning, watching live. Ba si Jinky Dialagdon, ari siya. Morning ko no kay Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Kagdok Mat Mayo. Si Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe Alma Oligon, MJ Season, Noel Amara, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Ana Sinura sa Barangay La Grana, La Carlota sa Pilar Compound sa Seskag Bradco. O sige Edwin, manginablos kay Eugene, kay GB, kag John Carlo. Good morning sa inyo. May lang nga pagmonitor. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Melvin Peñapela, kay Vic Villapror Mantakni. O sige, monitor lang kami dia sa pamilya Mantak kag pamilya Villaflor sa Barangay Maaw. Salamat gid. Kay Imbong Diocampo, morning. Ari kami dia sa Maaw. Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Balik ako pagkatapos ini. This portion is brought to you by ACS Manufacturing. Sa mga students nga ng mga
kailangan may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya, mas need na, pero kamo lang, blessed kamo, kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation.
support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas The time, las 5:31 na. Baw inagyan man buhawi ang Alabama, ho. Anom patay. Ba, purte guro nga pagkabuhawi, ay, no? Ang buhawi ni kung magtiyog, ang purte, ang susuo, daw ginagaling. Purte, oo. Hindi maagwanta ang mga kalamidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Kay Emilio Sigumpanda, good morning sa Barangay Estepania. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, monitor sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maao. Dira kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Kay Jose Proilan, morning lada. Amuman kay Armida Guanzon, kag mga upod niya sa balay sa Barangay 2 Isabela, ga monitor sila on air 24/7 ba porte ba. Good morning man sa nagapangapida si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor kanday Joda, kay paring JC Sindico, Roger Aguirre, kay Bibitan, kay paring Nick Barkada, kamusta? Si Engineer Naril Bantay, daw lagi kami makita na ikadugay-dugay na ba? Kay James Patalagsa, kay Nestor sa Concepcion Talisay, good morning Dira kay Parecano Rivera, kay Lore Apurado, wala man kami magkinitanay sa bulan sang Disyembre. Sa mga mainstay sa Kapian, kay Boy Bala, kay Dot Sullivan, kay Munit Rojas, kay Nilson Distrito, kay Jok Torres, kay Larry Benitez, kay Maral, kay Pare Ed Jamson, kay Billy Caro, kay Jimmy Candelario, good morning sa inyo Nadugay man ngula kami magtinabuay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na pasudlon ko anay
Ang balita sa City Hall, Mayor Albi, wala pa sa nabaton nga sabat sang Seneco angot sa sulat nga yagin padala. Aba, dismayado ko nung alkalde sa palayag sa mga opisyalis sang kooperatiba sa iya nabasahan sa social media. Balita City Hall. Si Aksyon Art Tayupon may report. Aksyon Art. Good morning, Ason Fred. Ging klaro ni Mayor Albi Benitez nga wala pa siya sa nabaton nga sabat gikan sa mga opisyalis sa Seneco angot sa isyu sang fuel charges nga ginabayran sa mga konsumidor sa kooperatiba. Sunod kay Benitez, pagilabang sa social media sininay baluan nga mayara sa ginpagwa nga statement ang acting general manager sang Seneco apang ini ang tuman kalayo sa punto sa ginapalabot nga concern. Dugang pa ni Benitez, simple lamang kunta ni ang punto nga luyag mahibaluan kung baladiin nga pungsod nagabakal sang produkto nga ko nakuhaan sang Seneco sang supply sang kuryente. Sa piyang kabahin ni kalipay naman ni Benitez sa pagpaybalo sa mabakulod noon angot sa posible adjustment ka matabo sa kontrata o kung obligasyon nga balayran sa kuryente sang mga konsumidor. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Lain ang pamangkot, lain ang sabat, sala-sala ang Seneco. Hindi na masabat, kasimple nga pamangkot, hindi masabat. Anong may ginatago ka mo da? Ba, oo, wala na tupong sa kalugtasan, oo, ang Seneco. Purte, no? Ang halit sang Seneco sa aton gamit, hindi gid maagwanta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Marelax tanay, magsaka-saka ang energy level naton. Kapi-kapi ta. Gamiton ta ang DTX Coffee Mix. Amuning ipangapit. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor.
Dugang pa, ang mga tawo nga masami kag hapos malatnan sang TB disease amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama
mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 na. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabakon niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra, ginabuhinan ang Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Diri kita balita sa Kapitolyo. PIMO nagpresentar sang 10-year solid waste management plan kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Kahapon nga adlaw, may gipresentar ang Provincial Environment Management Office kon PEMO sang 10-year Provincial Solid Waste Management o kon SWM Plan 2022 tubtob 2032 sa kay Governor Lacson sa Governor's Office sa Kapitolyo. Ining plano ang gin-formulate sang PEMO tagi sa Solid Waste Management Team kagin pamunuan ni Dr. Heriberto Madalag kabulig ang mga miyembro. Yan ang plano ang mga survey bilang baseline guide sa probinsya kag sang 31 ka mga component local government units sa implementation sa provincial solid waste management activities. Yan ang kabahin man sa preparation phase para sa final deliberation sa National Solid Waste
Management Commission. Sabay na Governor Bong Lacson, nagpahayag siya sang lubos nga suporta sang sining plano tubtob sa implementation. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na morning sa SBE Batch 1985 nga graduado o kon graduate. Good morning sa inyo. May lang pag-monitor. Subuman, morning man kay Salustiano Bunda sa Barangay Ilicante, Sarabia. Alin kay Sunya Baira Sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da good morning lang. May lang pag-monitor tagsagid kakagahon. Taga Gimaras, good morning man. Tamyaw ya asawaya Gina Toribio Panes kagbata ya nga si Ila Panes, Ila Jean Panes ilang adwa dira sa Sinda, San Isidro Barangay Cubay, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Dire kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Balik kapag pangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ining 45 anyos nga amay matapos yun serbihan sa mandamiento di aresto kagabi sa Barangay 2 sa siyudad ng Bacolod. Ang naaresto ginkilala kay Warren Alabos kag residente sang amuman nga lugar. Sunod kay Police Captain Junito Pastrana, si Alabos ang akusado sa kaso violation sa Republic Act 9165 ukon na illegal nga droga kag karon na hunong sa custodial facility sa police station number 2. Wala sang piyansa para sa iya. Samtang sa Barangay Pahanukoy, naaresto man ini si Anthony Mayor, 45 anyos, residente sa Rio Vista Circumferential Road, Barangay Circumferential Road diin sunod din kay Police Staff Sergeant Jaime Del Leonardo. Ang ining si Mayor Action Fred ang ginaresto sang City Intelligence and Detection Management Unit kag ang kapulisan sa Police Station number 8 by virtue sang warrant of arrest for violation sang Republic Act 7610. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio, my power company. With aksyon ninyo Buhina, ini naman si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na kay Adilpa Binos Loses. Good morning. May lang pag-monitora. Tamyaw ko si Ricky Loses. Tune in kami on air, Loses Family. Dire sa Victorias. Good morning, taga Victorias. Kay Roger Burgos, good morning. Kay Mama Yawini Giray, Burgos ang barangay Canmuros, Binabagan. Pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Kay Christian Rua, mayong aga, monitor dire sa Victoria City, Rua Family. Kay Felix Magtulis Villatura, good morning man. Kay Andro Makilan Villarosa, morning. Kay Tuto Balulot ba? Kay Ibros Patigayon Balulot, duwagid sila. Kay Chow Israbon, happy birthday. Kay Mayor Bibot Mirasol sang Binalbagan, birthday subong ni Mayor Villasor sa Binalbagan. Kay Billy Albay, good morning. Kay Bergara Jeronimo, good morning da kay Carmencita Gonzales Bergara sa Sunshine Village, Siyudad sang Bacolod. Kay Helen Escosarita, good morning man. Kay Marilot Trabilla Catinoy, morning.
O kayo kuno si Ara kag si Mikay. Oh, Mikay, Ara, bugtaw ron. Adlaw ron. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:53 na. Namayad-mayad gawang panahon, no? Magulugal umon, pero daw wala magtupa bisan tulo-taliti. Kabay pa makatuluti bawas kita. Bisan mabugnaw ang panahon na. Basta wala lang ulan, okay lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Balik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglan na hatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang nga mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pero taga isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga Standard time, las 5:59 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio.